We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Presyo sang isda sa mga merkado, nagsaka suno sa pila ka mga vendor. Transport group sa Bacolod City, nagpatigayon sang noise barrage para iduso ang extension sang consolidation. Pagpanghanda sang kapulisan para sa Dinagyang Festival 2024, tutukan ta sang spotlight. Bugtaw na, mahauta. Good morning, good morning, good morning, mga puso. You're watching GMA Regional TV, Early Edition. Hi, Zen. Kapita? Hi, Adrian. Maayong aga. Adlo kita sa Miyerkules, January 17, 2024. Hibalon ta na ang mga nagapangunang mga balita sa Western Visayas. Ako si Zen Kilantang Sasa, live dari sa GMA Iloilo Station. Kadasig, midweek na mga kapugso. Ako naman si Irene Prietos live. Gikan diri sa Jimmy Bacolod Station this morning. Dala sa gaya po namo na madala ko nga mga balita ang impormasyon nga dapat ninyo mahibaluan bangod local news matters. Tutok na, kaya rin ang pinakaulihin nga mga balita sa bilog nga Western Visayas. Kag para sa ato nagapanguna nga balita mga kapugso, presyo sang isda sa mga merkado may pagsaka. Suno sa pila ka mga vendor. Pagnubo sang presyo, ginalauman kung matapos na ang closed fishing season sa Visayan Sea, inang gintutukan ni Kim Salinas. May pagtaas sa presyo sang isda sang nagsugod ang tuig. Ini ang suno sa pila ka mga manugbaligya sa Harobig Market. Suno sa ila, ginapanta 20 pesos sa ginsakas ang presyo kada kilo, dugang sa mga vendors. Inibangod malamig ang tiyempo kag sa nagapadayon niya closed fishing season o kung ang pagdumili isang pagpangisda sa Visayan Sea nga magalawig pa tubtob Pebrero 15. Iniagod makapamuad ang mga isda kasubong sang Tuloy, Tamban, Tabagak, Balanchong, Gumaa, Bulao kag Hasahasa. Sa Haro Public Market, pinakamahal nga isda amo ang lison ngayara sa 360 pesos kada kilo. Pinakabarato naman ang aloy nga 150 pesos ang kada kilo. Yara sa 220 tubtob 240 pesos ang kada kilo sang bangros, samtang 280 pesos naman ang bilong-bilong. Nagtaas gud sugo gamay-gamay. Magud sugo sang lamig ang sang tugnaw eh. Ag sa lakat sang aton krisis gud na do ka mahal gud mga balaklon. Naluoy man ta sa nugbakal mo. Hindi lang kami nga biktuan kundi sila mataas ko na mumbligya. Way may mabakal sa mumbligya kundi madunot, malubok. Ginalauman naman sa pila ka mga vendors nga magdubo ang presyo sang isda tapos ang closed fishing season. Konseriin, madamo naman sang pilian nga isda ang mga konsumidor. Apisar nga nagmahal ang isda, si Nanay Ninita, nagbakal sa gihapon bangod request sang iyapo. Ati kay gusto ko isda lang, isda. Palayo sa kung kaon ka sa baboy, dali mag high blood. Sinigang subong ako na toon. Kay gapangayo ganyang apo kumaluto sinigang. Kim Salinas para sa GMA Regional TV Early Edition. Epekto sang El Nino amat-amat ng mabatsyagan sa mga mangunguma. National Irrigation Administration 6 nagapatuman sang rotational water delivery schedule bilang pagpangaman. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagalitik nga duta kag halos malana ang duta sa ininga talamnan sa Laganas Iloilo bangod sa tuman kainit sang tiyempo. Suno kay Manong Raul, amat-amat na nga mabatsyagan ang epekto sang El Nino sa ila pananom nga humay. Nagpasimpalad sila sa gihapon sa pagtanom. Makagwala bungaya kag magdula ang tubig ti okay na. May kwaon lang gabis kang gamay-gamay lang. Pasipalan na. Ang iba na nakapreparar na sa posible epekto sang El Nino. Si Manong Jr. nag-umpisa na sa pag-ani sang humay antes maapektuhan sang tig-ilinit. Na may target ikaw magpanguma kung saan ako maka-harvest. Kag mag-start abi ikaw mga May, ma-first cropping, ma-harvest mo mga September and early kang October. Then may ngagaw mo rin October, maka-second crop ko.
Natalupang da ni Manong Nestor nga isa ka rice dealer ang halos nagamay nga ani gani nabudlayan ini sa pagpangumpra sang palay. Ibagay itlad patubas sa sekretariat lad dag 50 lang ani anak iba. Ang mga bantod lad mga tag 30 lang ani. Ti perde gid ang mangumat lad iti way ka uran we pirak bulan nya to. Samtang nagapatuman sa rotational water delivery schedule ang National Irrigation Administration 6 bilang pagpangaman sa El Nino. We ensure nga we only deliver water sa mga areas that needs water. So for example, ang mga upstream daw ang mga areas, una sila ma-deliver. And then after a week, hindi na nila kinanan ng tubig, siradahan naman sila, sasunod naman kami. So, tapos whenever they need water naman, sila naman buhian sa tubig. Kay kun ang muna ba lang buhian mo tanan, tanan-tanan sila mapasulod sa tubig, bisan hindi nila kinahanglan, may tubig sila. So we kind of manage whatever available resources that we have. Ginatutukan man ang mga banwa nga makabig tail end sang irrigasyon. Ginapahibalo sang ahensya ang Irrigators Association nga magapatigayon sang closure umpisa March 1 tubtub May 1, 2024. Wala sang third cropping gani bastante ang supply sang tubig sa mga irrigasyon subo nga tuig. Samtang nagalit nang iban sa pagtanom sang sandiya bilang alternatibo sa humay. Basta summer ano amon gid tanom sandiya gid gapang sandiya kami. Kaya lang-alang naman kung humay. Kung humay, sabong lang-alang. Zen Kilantang Sasa para sa GMA Regional TV Early Edition. Mga puso sa Bacol City naman, kapin 600 sanan ka mga driver na gikan sa naklain-lain nga transport organizations nga konektado sa Undok, Piston, Manibela, kag Bacol Incorporated ang dululungan nga nagpamusina sa isa ka noise barrage sa ginbatigayon sa Government Center Grounds kag Dalanon sang Bacol City. A noise barrage kag hublag protest sang pamaagi sang grupo nga pagpakita sang ila pagpamato sa PUV Modernization Program kadungan sa pagarangkada sang hearing sini sa Kongreso kahapon, Martes. Maluwas sa grupo magapatigayon man sa hublog protesta ang isa pa kapaksyon sang Bacol Incorporated ni Rudy Agsam Cathedral nga kalyado man sa Manibela kag Piston. Nagapabili ang panawagan sang grupo nga ipaiway pag phase out sang traditional units. Ibalik ang lima ka tuig nga prangkisa kag pahanugutan sila nga magpapasad sa lokal na supplier agud mapaiway na ang pagpangutang sang malapit 3 milyon pesos para sa isa ka modernized jeepney unit. Abi sa nagudat biyahe alin alas 8 tubtub udto indi kuno ini makabig nga transport strike. Wala ang mga ini nakakuha permiso gikan sa LTFRB. Ginadeklara na sang LTFRB nga kulorom ang mga salakyan sang aton mga operator kag driver. So but sila yun na base ang LTFRB diri ang may violation. Wala sang may na-monitor nga drug groups ang kapulisan sa Iloilo City sa pihak sang dalagko ang kantidad sang illegal nga droga nga nagkala-recover sa mga operasyon sini. Pinakauli sini ang 250 grams nga suspected shabu nga nagabaloro sang 1.7 million pesos nga nakuha sa duha ka mga subject sa Iloilo City proper. Antes sini, pilaman ka operasyon nga nagresulta sa pagkakumpiskar sang minilyon nga balor sang suspected shabu. Kunsad to, ginbansagan ang Iloilo nga most shabu City. Wala kuno sang dapat kahangawan ang mga pumuluyo subong. Wala man dapat sa ikalarma nga aton pumuluyo, sir, kay manakpan naton ang illegal nga droga nga ginapasulod sa mga drugista diri sa aton sa Iloilo City. As long na may information kita, sir, apunggan naton ang pagsulod sa illegal nga droga para wala sila. Bangkay na sa nakitaan kahapon ang 25 anyos si Ryan Ashon matapos inpahay nga ini ang nalumo sa Bago River sa bahin sa Barangay San Miguel, Murcia, Negros Occidental sang tinilikdan niya Lunes. Matapos sa pilaka oras ng retrieval operation nakitaan sang mga residente ang bangkay ni Ashon malapit man sa among lugar. Nahibaluan nga upod sini ang mga abyan nga nagapaligo sa suba sang natabo ang insidente.
Mga kapuso, manami nga panahon ang maeksperyensyahan sa halos nga bugos sang Western Visayas subong nga adlaw. Sa Piaksina, posible sa gihapon ang mahina tugtog kasarangan nga pag-ulan sa pila ka lugar base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Sunod sa pag-asa, apektado sang amihan ang Luzon kag Visayas. Shearline naman ang nagaluntad sa nasidlangan sang Mindanao. Bangod sa amihan, mabalod kag delikado ang magpalawod sa magagmay nga sakayan pandagat sa pila ka baybayon sang Samar kag Leyte provinces. May gale warning man sa kadagatan nga sakop sang Cagayan Valley, Aurora kag pila ka baybayon sa Ilocos Norte, Quezon, Bicol Region, dinagat kag Surigao provinces, lakip na ang Siargao kag Bucas Grande Islands. Linibo katawang ginalauman nga magadugok sa madamong nga lugar sa Iloilo City para magsaksi sa nagkalain-lain nga aktibidad sa Dinagyang Festival 2024. Kag-obligasyon sang kapulisan nga ipatuman ang kalinong kagatawhay sa mga venue sang hilikuton, kag ang pagpasiguro nga hilway sa kahalitan ng tagsa-tagsa. Gani subong pa lang, ini ang ginapanghandaan na sang Iloilo City Police Office. Ang pinakaulihi sa preparasyon sang PNP, hibalunta sa spotlight. Sa subong nga aga, aton istoryahan ang seguridad sa palaabuton nga Dinagyang Festival 2024. Kag makaupod ta si Police Colonel Joresti Coronica, ang director sang Iloilo City Police Office. Good morning, sir. Kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Zen. Good morning, Adrian. Kag mayong aga sa tanan nga mga avid viewers sang inyong programa. Sir, kamusta na subong ang preparasyon sang ICPO para sa seguridad sa mga activities sa Dinagyang Festival 2024? Well, tanan nga preparasyon naton for security nakakasana, and every activity may ara kitang plano kag number of personnel nga iga-deploy. May pila ka mga pulis ang aton natalana nga iga-deploy, sir, kag may augmentation force balakita nagikan sa iban pa nga units. Ang total nga personnel nga i-deploy naton para sa Dinagyang Festival 2024 is 2,446. Kag mangayo kita augmentation from our regional headquarters. Ngayon na naman mahalin sa nagkalain-lain ng mga probinsya kag syudad, ang total sina is 1,513. Okay. So, na-discuss previously ang inyo plano nga magpahamtang sa mga container van para sa mga magapanggamo sa selebrasyon. Dayon bala ini, sir? Yes, madayon ina, mobile ano rin na siya, mobile detention facility. Okay, so ang Police Regional Office, sir, no, ginaduso ang signal jamming. Paano natin iniplanong ipatuman if ever matigayon kag kamusta na subong ang update sini, sir? Ang plano sang aton RD, if ever nga i-approve sang aton nga City Mayor ang signal jamming, during the highlight lang. Okay, sir, ano ang mensahe nga luyag mo ipalabot sa mga pumuluyo nga mag-celebrar sang Dinagyang Festival? Ang aton pag-celebrar sang Dinagyang Festival, hindi mangin masadya kung may ara nga sablag nga matabo sa aton. So, ang aton nga ginapangayo para sa seguridad sang tanan, ang kooperasyon sang pumuluyo kag pati na ang tanan nga gusto mag-enjoy kag magkadto diri sa Iloilo City para iselebrar ang Dinagyang Festival, nga magkooperar sa security measures nga i-implement sang aton na kapulisan, no, diri sa particularly ang security measures nga implement sang ICPO para mangin matawhay, wala sang sablag nga maangkon kag aton pagid nga maipabugal nga ang Dinagyang Festival sa Iloilo City matawhay. All right, thank you very much and God bless sa Dinagyang Festival. ICPO Director Colonel Joresti Coronica.
Back-to-back fiesta, security protocols mga kapuso sa Kalibo at Tietian 2024 plus stadyo na. Pagpalapak sa imahe ni Senyor Santo Niño magapabilin apang mga bisita ginapanugyanan niya magsuksok face mask na katutok Cesar Dallas. Antis ang highlights ng Mother of All Philippine Festivals na Kalibo at Yatihan, 100% na gahanda ang Kalibo Local Government Unit. Plastado na ang pinaka-protocols kasubong na lang sa papahamtang sa vendors isa lang kalugar. Pagdumili sa mga signages, kagugot nga pagbantay nga wala sang basura nga magalinapta sa festival sites. Ang mga dalang nga nagapalibot sa festival zones pagkasiriduhan man kadungan sa mga highlights. Suno sa Local Government Unit para sa seguridad sa mga matambong, nag-request ang Kalibo PNP sang signal shutdown apang signal jamming lang ang ginhingyo nila sa National Telecommunications Commission na posible magadugay sang kapinduha ka oras Enero 21 kadungan sang Pilgrim Mass. It was suggested during the coordination meeting with the Aklan PTO na signal jamming na lang kasi pag total shutdown, wala talagang signal in the entire area ng festival. So magkakaproblema tayo with the communication, internet connection. Samtang ang mga senior citizens sa mga may comorbidities na magatambong sa sadsad, subungman sa misa, ginapanuginan na magsuksok gids ang face mask para sa ilang proteksyon batok sa COVID-19. Magapabilin man ang tradisyonal na palapak para sa mga deboto. Relic lang siya no, na pinapaapak dun sa katawan ng devotee. At wala naman po tayong restrictions kasi ang ating Niño ay nakaangat siya. Hindi po siya maaabot ng ating devotees. Ang highlights ng Kalibo Tietian 2024 ang street dancing ang hiwaton sa January 19. Sa January 20 naman ang sadsad sa Tietihan na pasakupan sang 35 ka mga tribo. Best or Dallas para sa GMA Regional TV Early Edition. Samtang aton sa Ulugon ang Kalibo at Tietihan Festival upod sa cast sang Black Rider nga sanday Ruru Madrid kag John Lucas subungman sang asawa ng asawa ko nga sanday Lizel Lopez kag Joem Bascon sigurado nga isa na naman ka masadya nga kapuso fiesta. Ang kalingawan ang masaksihan sa Pastrana Park sa Banwa sang Kalibo Bus January 18 alas 8 sa gabi. Indi pagpalampasa nga kahigayunan nga makaupod ang inyo paborito nga kapuso stars kadto na mga kapuso. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Promisa nga ayuda kabaylo sang pirma sa People's Initiative ginaalagara nga nagaluntad sa Barangay San Francisco Barotac Viejo. Punong barangay nagdepensa nga wala sang money involved kag wala ginapilit ang tao sa pagpirma. Inang gintutukan ni Kim Salinas. Ayuda, baylo pirma. Iri ang alegasyon sa isa ka progresibo nga grupo sa ila pagpangusisa sa mga residente sa Barangay San Francisco Barotac Viejo Iloilo sang tinalikdan nga Webes. Suno sa chairperson sa isa ka progresibo nga grupo nga pamangkas, may mga opisyales sang barangay nga nagapalibot sang papel nga ginapapirmahan sa mga pumuluyo sang barangay. Dugang siri, wala ginaeksplikara ng mga residente sa kun ano ang pirmahan kag nagapromisa sang ayuda gikan sa gobyerno. Di dapat ibutang min sa proper na diskusyon kag dapat pakita pero may pagpatas sa tao abot nga maka kuminto ang tao kung isakto ini batunon sa ini mapirma ka sinyo kung hindi pero wala eh gulpi-gulpi lang yan kag ginapadali pa sila sa ipasa dayon ko no. Ginkumpirmar sa punong barangay sa Barangay San Francisco Barotac Viejo nga naga house to house sa pagpalibot sa papel sa pagpapirma sang People's Initiative para sa charter change. Suno sa punong barangay, ginpaathag nila sa pumuluyo ang pilirmahan kag wala sang pilitay. Ngayon mo na ang ginapanamon sa tao, pinapindindi, kung hindi sila, wala na naman na pili na mapirma pala. At least, ginapaathag man sila. Dugang ni Balayo, wala man sa kwarta ako na ayuda nga baylo ang pirma. May nagpangata po no, tag-sil. Pagkakaman niya, wala na eh. Tapos yung waiting may ginapasalig sa tao na may ayuda, wala. Samtang wala pa sa may nabaton nga reklamo ang talatapan sa Department of Social Welfare and Development 6 tuhoy sa impormasyon nga nagahalin sa pondo sa ila programa ang ginapasuni kwarta kabaylo sa pirma. Nagpasalig ang ahensya nga nagakadto sa nagakadapat nga benepisyaryo ang pondo sa programa. No formal complaint was received
by the activity. Okay. Last time towards him, ang pag-implement sa mga programs and projects will be based on the guidelines. Kung ano ang mga requirements, ang ulang ina, ang ulang ina pa-comply sa mga clients. Kim Salinas para sa GMA Regional TV Early Edition. Kontraktor sa pagpakayos ang Ungka Flyover, ginapasumiter sa DPWH sa methodology antes mag-umpisa ang rectification activity. Suno kay DPWH 6OIC Regional Director Sunny Boy Oropel, kinahanglan nga makasubmit ang Monolithic Construction and Concrete Products Incorporated sa methodology agud may basihan ang ahensya sa pag-supervise ang repair sa depektibo nga flyover. Dugang pasini ila siguraduhon nga masunod ang insakto ukon masunod ang insakto nga proseso sa pag-rectify isang proyekto na hibaluan nga 100 milyones pesos ang ginpain nga pondo sa first tranche sa pagbakayo sa Ungka Flyover. Number one is for us to determine on the need for the compliance of the contractor as far as supervision is concerned. Nagapromisa kita na supervisan kita naton tudo ang ini nga proyekto. So since nga nakamaka-start na sila, ina-require talaga sa methodology nila para amunin ang amon nga basis sa pag-supervise ang project. Any division as far as methodology is concerned, i-call naman ang ila atensyon. Wow, balantayan mga puso, mangin mas exciting pa ang Coronation Night sang Miss Sinulog Kabangkalan 2024 bangod sa partisipasyon sa aton mga kapuso stars. Maga-perform sa among aktibidad si Christian Bautista, samtang maga-serve naman bilang celebrity judge si Billy Hackinson. Ang Coronation Night ang ipatigayin buwas January 18, alas 7 sa gabi sa Case Center Gymnasium. Kira-kits mga kapuso. All out ng training sa new generation of Sangres para sa ginabantayan nga Kapuso Epic Series nga Encantadia Chronicle Sangres. Ito nga sini, nagpahanumdum ang GMA Entertainment Group nga kaangot sa mga nagalapta online nga peke nga auditions para sa series. Si Julius Belacaol nakatutok. Sangre mode on na sanday Bianca Umali, Kelvin Miranda, kag Faith Da Silva. Nga back to Wushu training bilang pagpanghanda sa upcoming Kapuso Epic Series nga Encantadia Chronicle Sangre. Last year pa kuno nila ginumpisahan ang nagkalain-lain nga training sa himuon nga fight scenes. Masaya kasi may bond din siya for all of us. Kasi tulad nito, pare-parehas kaming na-challenge, pare-parehas kaming pinagtutuunan namin ng pansin yung bawat move. And I think it makes the connection better. Iba talaga pala yung feeling ng wushu. Kasi the way na i-extend mo yung body mo with control and power at the same time. Kailangan talaga ano yung galaw eh, broad. So yung wushu na movement, parang ano siya eh, yun yung nababagay na stance para sa aming mga sangre. Kaupo nila nga nag-train ang iban pang cast nga sanday SUV Etrata. Kagbiang kamanalo nga bago lang nagabot halin sa bakasyon. Ibang klase yung fight training, yung talagang Team Philippines yung nagtitrain sa amin, di ba? So nakaka-proud. Kaangot sa upcoming Kapuso Epic Series, nagpaandam ang cast kag production sa ginaaligar na galapta nga post sa social media nga open auditions para sa show. Sa ila opisyal nga pahayag, ginakondenar sa GMA Entertainment Group ang yara sa likod sa nagalapta nga mga fake audition sa Encantadia Chronicle Sangre. Hindi otorisado nga gingamit sa mga ginaaligar scammer ang ngalan sang GMA Network para makatipon sang kwarta ukon mga laragway. Ginapalabot sini sa publiko nga wala sang ginapatigayon nga audition para sa serye. Kag ang anuman nga official announcement ang magagikan lang sa mga official social media accounts sang GMA. Napakarami po ang nabibiktima ng mga posts na ito, ng mga fake news na ito tungkol sa aming open auditions. Sana po maging mas maingat po tayo, wag po tayo agad-agad magbibigay ng personal information, wag po tayo agad-agad kakagat sa mga sinasabi nila at wag tayo pupunta kung saan-saan. Samtang suno kay Bianca,
Road to recovery na ang boyfriend nga si Ruro Madrid, nga ginopdan sini sa ospital sang weekend. He is currently resting because he was advised by his doctor to rest. But rest assured, everything is okay with Ru. Kailangan lang niya talagang huwag gumalaw at huwag mag-isip. Ibigay muna ni Sandet. Yes, kay Black Rider. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV, Early Edition. Nanginolout ang support sang abot kamay na pangarap fans sa newest Prime series nga Love, Die, Repeat. Mismo si Doc Annaline Santos nga role ni Julian Ward ang nag-imbitara sa viewers nga maglantaw sa series nga ginabidahan ni Jeneline Mercado kag Sian Lim. Magalibo ng istorya sa paglagas sang duha sa lakat sang oras. Magabalik pa ba lamang ang inkuha nga oras sa ila? Bantayan ang Love, Die, Repeat 8:50 p.m. after Black Rider. Complexity of life ang leksyon nga luyag ipalabot sang asawa ng asawa ko sa viewers. Sunoy ni sa bida nga si Jasmine Curtis-Smith kag River Cruz. Hindi kuno typical lang ang love triangle ang masasihan sa series, kundi sakripisyo para sa mga pinalangga sa kabuhi. Bantayan mga kapuso kada 9:35 p.m. ang asawa ng asawa ko pagkatapos ng Love, Die, Repeat. Isa kay Longa si Maria Makiling sa afternoon series nga Makiling. Inimang beauty queen turned actress nga si Rabia Mateo. Dream come true kuno para kay Rabia nga manging diwata bangod bata pa lang ini handom na niya ang role. Ang istorya sa Makiling pamilyar naman kuno kay Rabia bangod sa Calamba, Laguna man siya nagdako. Bantayan si Rabia Mateo as Maria Makiling 4 p.m. sa Afternoon Prime. Zen mga kapuso, aribalaho sa tanan nga tion sa bisan anuman nga buluhaton. Dapat gid magpangibabang safety sang tag sa tagsa. Insakto na Adrian sunogani sa anay governor sang Connecticut sa Estados Unidos nga si Jody Rell. At the end of the day, the goals are simple, safety and security. Tandaan tagid nga ang mga may malain nga tuyo nagahulat lang sang tiyempo, gani dapat manginhanda gid kita sa tanan nga tion. Kag sa ato na pagpanghanda, dapat taman tagaan sang pagtamod ang tanan nga pamaagi para ang kalinong kagkatawhay ang matigayon. Magpasaway. Makapuso, madamang yung salamat sa pagtutok din sa amon sa GMA Regional TV Early Edition. Opdan nyo kami rin Lunes of the Biyernes. Mahimo nyo nga malanta ang aton episode sa www.gmaregionaltv.com. Kag mag-subscribe sa aton official YouTube channel, GMA Regional TV. Ako si Zen Kilantang Sasa. Kago naman sa ilan, Prietos, bugos ng puwersa para sa mas lakong misyon. Kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod. Good morning! Good morning!